Quarantine-free travel, igapatuman na sa Australia kag New Zealand. Sa balita sa sports, Pinay tennis star Alex Yala daog kontra sa iya kasumpong taga France. Balita Entertainment, beauty pageant sa Sri Lanka nagresulta sa kinagamo. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga lihi kung magkuha sang board exam. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Abril 7, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay na sang kagahon ang low pressure area nakita nini sa 790 kilometros na sidlangan sang hinatuan Surigao del Sur, samtang ang northeasterly easterly wind flow naman ang nag-aapekto sa Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tudtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tudtog kasarangan ng pagdapya sang balud. Ang adlaw nagbutlak las 5:48 kaina, magatunod naman las 6:09 karon sa hapon ug sa gabi. Ang tao las 6:03 karon sa gabi. Samtang ang huna sa alas 3:06 naman kaina sang kagahon. Ang temperatura mabatyagan naman sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa Aksyon Balita Morning Edition, dira sa kay Alex Fuentes, mayong aga sa imo. Dali lagi bla kay kadula ning akon ding kuno mo may kay way pasikuan ba? Si Solomon bla. Gordon Godfrey. Oh. Lohoma Lumena, mayong aga man, RG Nice, kabudlay sa ngalan mo. Sige, Fabul. RG Nice, Moral Highs, Fabul. Grabe nga mga ngalan sa pagkabudlay, no? Anyway, sa kay Teresa Liraha Kayaw, good morning dra. Kag kay Jean Buarom, oy binong si Tenta. Good morning man sa imo dra sa Bago City, no? Kag sa kay Jen oy si Sir, mayong agaman. Kag kay Jean Buarom, of course, no? Good morning. Sa aton nga mga regular bala nga mga followers sa Facebook, si Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa Minnesota. Kay Susan Jaime Allen, good morning man. Kag kay Maria Rivera Moriyama. Efraim Arus, may agaman dira sa imo sa may ano kanina Salis Litson manok. No? Yes. Action boy araman si Miss Homa Lumena. Wala man yes, nakita. Yes, nabasa ko. Okay. Si Yodi Torts, yeah. Good Yodi morning Torts, sa imo. Yodi Torts sa barbecue, ano ganyan. Yes. And si RJ, no? Nabasa mo naman, no? Yes. Miss Jean oy si Sir. Good morning, Miss Jean. Si Julius na lang. Julius Vidalia, may agaman sa imo. Ginatamyaw taman dira si Gracia Hareta Vidalia kag si Aya, si Inday yes. Aya. Action boy ginatamyaw ako man gili si Barangay Kagawad bala Melchor Rombines. Ay si King Rombines, yes. Baroka Rombines. Kay kagapon nang ano ko bala sa nag-message ko siya kay maging pamangkot ko about sa do may floating restaurant Bakuyangan. Sa Bakuyangan. Bakuyangan ako. Sa Inobaan. Okay. Kita ko to sa Barangay Bakuyangan. Bakuyangan nalipad ko sa barangay sa Hinambal. Tanambal ya. Kadto ko no. Oo, kag nagambal si Kapitan labala nila, si Kapitan Estrao bala. Ay nag-video call pa kami ni Kapitan Estrao. Okay. Kaya video sila amo ta mga kapitan. Lagaw di soon. Di ba lagaw to the Sun Action Boy? Yes. The soon. The soon. The soonest. The soonest. Kailangan the soonest, hindi kay the soon, the soonest. Sige, the soonest as possiblest. Total araman amigo ta si Eric Tenerife. Ay yes. Damo ta si Kevin Henry, si Alagad Kevin Henry. Damo ta taga hinubaan nga kuan Yes, Action Boy. So mo tambal ni kagawad niya lagaw lang kamo di ako mahapit kamo sa ila barangay Action Boy. Yes. Sige Barangay 1 sila no? Oo.
Sige. Okay. Kay Christine Minies Villalobos, kay Michael Singo Lamayen, good morning man. Brian Junaldo, gina-greet siya lang family Junaldo. Ini si Bebs Ismelo, nagtalang ni siguro ya. Basta nagtalang ni siguro. Sige lang. Bay lang da siya. Sige Good morning, Bebs. Lamayo Delphine Huligin. Ano yung family Lamayo sa Araw Vista Alegre. Misha Ahmed, watching from Naran, Saudi Arabia. Inagreet niyang family Sentor kag Bantulinaw. Action boy, nabasa mo na si Brian Junaldo, no? Oo, basa ko na. Kay do lainay tadigali Ano nga duwa? Monitors. Gina-greet man si Mrs. Alvarez Blang, gina-greet ni Ma'am Vanessa Mayo kag kay M1 Water Mineral Store. Good morning dara sa inyo. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, may dugang 5,200 ka vials ang Sinovac vaccine ang inbaton sa Negros Occidental kahapon nga adlaw halin sa gobyerno nasyonal. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, katunga sini ang natarana nga bakuna sa mga health workers sa unang dose samtang ang nabilin ang taguo naman sa cold storage room sa Provincial Health Office agud itigana para sa ikaduha nga dose. Pila sa mga bakunahan amo ang mga miyembro sa Barangay Health Emergency Response Team kag Barangay Health Workers. Dunga pa ni Tumimbang, mayoriya sa mga health workers sa government-run hospitals ang nabakunahan na sa unang nga dose kaya nagahulat na ramang sa ikaduha nga dose nga umpisahan sa masunod nga semana. Target sa probinsya nga mabakunahan sang Sinovac ang 2,590 ka mga health workers kag 370 naman para sa AstraZeneca. But ang 5,200, it will be divided into two. Kaya ang 2,600 will be for the first dose. And we will keep the second 2,600 for the second dose. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Ernel Tumimbang. Ginbaton sa local government units sang Bacolod ang 2,000 ka doses ng Sinovac vaccine gikan sa gobyerno nasyonal. Ini nga bakuna ang kabahin sa 1 milyon ka doses nga ginbakal sang Pilipinas sa China. Ini nga bakuna ang gina-inject sa kapin 1,000 ka mga healthcare workers. Sunod kay Bacolod EOC Executive Director kag City Administrator M. Ang 5,452 ka mga frontliners ang nakabato na sang first kag second dose sang bakuna. Nagapangabay si Ang sa gobyerno nasyonal sa dugang nga bakuna, bagod kapin 12,000 ka mga frontliners ang nalakip sa master list sang syudad. For it, and we are appealing nga i-increase para makumpleto naton ang health workers nga under sa master list naton. 5,452 na ang aton nga nabakunahan, first and second dose. Kabahin sang pahayag ni City Administrator M. Ang. Sa duga pa natin nga balita lokal, ginpaidalom sa zonal lockdown ang purok may nuswagon Barbas 2 sa Barangay Zone 2, Siyudad San Cadiz, Negros Occidental, umpisa kahapon nga adlaw Abril 6. Ini bagud sang patigayunon nga swab testing sang Cadiz City Health Office sa isa ka miyembro sang kada pamilya sa amo nga purok. Gininyo sang lokal nga gobyerno sang syudad ang kooperasyon sa publiko kag pagsunod sa mga health protocols. Sa records ng Cadiz City Health Office, Abril 5, ang Barangay Zone 2 ang may napulo ka mga COVID-19 active cases. Sa kamugusan ng siyudad sang Cadiz, ang may 50 ka mga aktibo nga kaso, sa din 36 sa mga ini ang mga local transmission. Ang Cadiz amuman ay kaduha nga siyudad sa Negros Occidental nga may pinakamadamo nga COVID-19 active cases.
Ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director Ang nga hindi na mag-issue ang Bacolod City Health Office ng medical certificates para sa pagbiyahe bangod sa bagong nga guidelines sa National Interagency Task Force Resolution 101 nga nagadula sa COVID Shield. Ini bilang pagsunod kag pagtuman sang probisyon sa Resolution 101 sa National IATF angot sa Uniform Travel Protocol. Sa baylo ang syudad magapatuman sa S-Pass bilang one-stop shop application o communication sa mga travelers. Sa damlag lang gin-issue nga memorandum ginpahayag ni Bacolod EOC nga ang hindi pag-issue sa medical certificate para sa pagbiyahe ang maghahatag sang tion sa mga CHO personnel nga makatutok sa medical care visits kag sa vaccination program sang syudad. Amat-amat naman nga nagkakapuno ang mga isolation facilities ng gobyerno probinsyal bangod sa liwat na pagdamo sang kaso sang COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II sa record sa Provincial Incident Management Team Abril 5, naglambot na sa 488 ang aktibo nga kaso sa rin ng San Carlos City, amo ang may pinakadamo nga may 140. Doon pa ni Diaz, madamo sa karon sa mga empleyado sa gobyerno nga nagpositibo sa COVID-19 kag napaidalom sa isolation o po na ilang pamilya sa Mambucal Resort sa Banwa sang Murcia. Ina ang ginalakipan sang 6 ka mga doktor sang Teresita Halandoni Provincial Hospital, isa ka senior medtech nga nakadestino sa Molecular Laboratory kag isa ka COVID-19 swabber sa Provincial Health Office. May 4 man ka staff sa Municipal Treasurer's Office sang Isabela kag 2 ka empleyado sang DepEd Murcia ang naka-quarantine man sa Mambucal. Sunod pa kay Diaz, may 2 na lamang ka mga kwarto ang bakante sa Mambucal bilang isolation room. Wala sang rason nga magpatuman sang skeletal workforce ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental bisa nagapaday ng pagdamo sa kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II magapabilin ang ginapatuman nga health kag safety protocols sa mga talatapan sang gobyerno probinsyal kag regular man ang ginapatigan nga disinfection kag swab tests sa mga medical frontliners. Dugang pa ni Diaz mag-implementar lamang ang probinsya sang bag-o nga estratehiya kung kinahanglanon. Ginklaro ni Diaz nga handa man si Governor Bong Lacson sa face-to-face interview sa mga media bisan pa nga ginpatuman ang no entry policy sa Governor's Office sang Lunes. Province will be 100% workforce. We will not adopt skeleton force. We don't see any need so far because all departments are healthy. Our employees are healthy. Kabahin sa pahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Ginpahayag naman ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos nga wala sang pagbago sa mga health protocol nga ginapatuman sa mga pampubliko nga salakyan. Ini kasunod sa pila ka mga reklamo sa publiko nga wala na natuman ang social distancing kag may iban nga pasahero nga wala nagasuksok sang face shield. Martes ang hapon sa ginsapol ni Ramos sa chair sang Committee on Transportation ang mga lideres sang transport group kag gintalakay ang mga health protocol nga dapat ipatuman. Sunod sa konsehal, nagapabilin ang regulasyon nga pagsuksok sang face mask, face shield kag social distancing sa jeep man o sa tricycle. Para kay Ramos, ang istrikto nga pagpatuman sang health protocol sa mga pampubliko nga salakyan ang makabulig para malikawan ang paglapta sang COVID-19. Ginalauman ni Wisam Operator Frank Carbon nga liwat magdamo ang ilang pasahero sa masunod nga semana matapos ang moratorium ginpatuman sa Region 6. Sunod kay Carbon, nagadamo ang COVID-19 cases hindi tungod sa pagsakay sa barko, bus, kag jeep, kag eroplano o kung ano pa maagi sa transportasyon, kundi nagapati siya nga bangod ini sa pagdagsa sa mga tao sa mga lugar nga kalabanan ginakatuan kung summer kaangay sa beaches kag resorts, bangod wala ginatuman ang health protocols. Sunod kay Carbon, sa itong Semana Santa, bangod sa nagapada nga pandemya, dutay lang ang ilang pasahero bangod ginpasira ang mga tourist destination nga isa sumatika nga agud mapahaganhagan ang pagdamo sa kaso sa COVID-19. DOH nagklaro, wala pa sang paghuyang sa pagpanglaton sa COVID-19. Samtang pagdamo sa mga bulong nga ginabaligya batok sa COVID-19, ginakabalakan sa mga kongresista. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
morning again sa kay Margo Magos. Good morning dira sa imo. Jocelyn Song Comedia. Watching from Hinubaan mining si Margo Magos. Kadtuon mo pagit si Margo. Sa din siya ya. Sa Hinubaan gani. Oo. Sa din sa Hinubaan, yung kalapad sa Hinubaan ko, kadtuon ko siya, be. Siya na lang kung makadto sa imo kung magkadto ka to. So? Pwede. Romel Hype. Good morning man sa imo. Yes, hambali Margo. Yes, go kamo diri damo di balsa. Ay, Ang balsa, amo na siyang Rough. floating nga, ano? rough daw, kwan ba daw balsa. Basta ka lutos tubig Oo. Floating ano? floating ano. Floating ano na siya. Floating na siya nga balsa. Muna. Kay Margo. Sige, Kay Margo. Jen Oisiser, Jonalyn Grandia Postrano. Ginagreet siya lang sa Barangay Tumina, Kawayan, Family Postrano, Grandia, Fajardo for watching, Sukat, Paranaque City. Di mga beach namin, Lagawan, kuno damo mga beach. Damo na dato dami nga beach sa Hinubaan. Good morning dira kay Mayor Ernesto Estraus, ang banwa sa Hinubaan. Good morning, Mayor. Yes, Michael June Season. Ginagreet niyang iya mga cousins si Noridel, Robert, Norman Lee, kag sinablos niya si Boom Boom dira sa Dubai. From Chateau Ilis, Paranaque. Joseph Oria, magandang maulan nga aga sa inyo. Yes. Christ Caripol, Javier Tanatan, Guillermo Clarito, mayang aga man sa imo. Virgo September, Elvis Desandario Lumanog from Imos, Cavite. Kay Ma'am Lily King, dira sa London, good morning. Felicito Garaygay, sa liog ko tami ang family Garaygay sa Tangob, kag sa Kamangalan, kag sa Magbalyo. Okay, good morning dira sa inyo. Kay Mark Joshua Obedoza, kay Bravo Sierra Delta. Uy, good morning. Hi. Romela Ma'am Romela Ilustre Arevalo. Good morning man sa imo, Ma'am Romela. Kag kay Ma'am Luing Melos dira, no? Eden Zapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan. Ginagreet lang happy second birthday sa hinablos sa pakaisa nga si Alice Magsico Mondido. Sino nang nambal ni kaya Guillermo Clarito nga daw may nadula nga amigo, tako nga dawla ka butwa tambal ni Margo niya just PM lang. PM is the key. I think Action Boy teacher ni siya, si Miss Margo. Ay, gali ka? Kundi ko sala. Teacher ka, ma'am. Do ka, baka familiar. Kasi teacher ko siya sa muna. Charot lang. Basta teacher mo na sa una. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, dira sa Tokyo, Japan. Good morning, ma'am. Kag kay Phil Alonsagay, good morning, manan. Si Ma'am Eleanor, kayo nag-monitor, kids. Lionel Gulmatico, Jocelyn, JR Pilahio, hinadula. JR Pelayo, good morning. Kasi namin niya siya, Armontuar, hinyo. Base. Orlando Lopena sa Bornay. Good morning, Mandra sa may barangay Talok, Bago City. Kay JR Dimo Pabalinas Panagiton, good morning, man. Kay Ma'am Fukoda Eleanor, Action Boy Hambalya, yes, diretso ka mo sa Ubong Cave. Yes. Amo man ang suggest bala ni Action namin Boy, na ni Ubong Mayor Cave. Strau, diba? Namin na daw Ubong Cave, tapos kuwan pa na siya ng historical, bala, may history na da. Kay dra na da sino kanina si General Villamor, naghugpa. Okay. General Villamor. May kuwan na da gani, may statue na da ni Tingko malakat ka, General bago malakat Villamor. ka to sa katapusan. Kung magkanto ka mga sa may Ubong, pa. hambalon mo ko ha. Kung Sa ano Ubong. nga. Hindi na mamalong, picturean ko kagaya ba Sige. dalasi mo. Kahit the picture speak itself mong, di ba? Preschool teacher gid si Margo Teacher daw. mo gid sa kinder ka daw. Di ano good morning, Ma'am Margo. Preschool teacher sa galit. So, Yes. i-address siya as ma'am. Kay amigo thank naton you. Roberto Juan Bolgalio, good morning kuno sa ila Maninay. Kay Flor Rodriguez, kay Ma'am Alma Galio dira, good morning man sa imo. Sige, imita ni Dason Action Boy si Ma'am Margo. Margo Magos. Magkadto ka to i-meet mo gid siya Action Boy Yes, so I-meet mo ma-PM gid ko ni siya. siya. I-friend mo siya sa Facebook. Howard Guevara kuno, aga pa kuno may kwanto. Presidente sa bago. Oo, pa-check lang Sige, tabi. inform taton patrol. Sa bago na to i-check.
Na may Villamore Cave kuno hambal ni Ma'am Margo. Sige So ang Ubong Cave, ginatawag man siya nga Villamore Cave. Si General Villamore nagkuan mo pa I think ang sa eroplano basta Informal may patrol. historical value na dang magkadto kada no. Sakay Nonito Novero, wa ko lawig-lawig man sa imo kuan ba si Choy Romingo no, good morning Toto kag Neresa Gonzalez kag Andres kag Lisel Bironio. Jocelyn Song Comedia. Good morning kuno siya mga pakaisa sa San Diego, California. Anytime kuno hambal ni Ma'am Margo. Juliet Thank Colinco you, Ma'am. from Takurong Sultan Kudarat. Good morning ra sa imo Juliet Colinco. Okay? Okay na kita? Standby na kami? Ay, isa pa? O, sige. Marie Ivancha. Yes, my house napit lang kaayo sa Ubong. Ari pagidong isa pagidong. Pagid si Miss Marie Ivancha. Napit lang siya sa Ubong. Dapat halapitan, election boy. May panglistahan na sila. Sige. Standby na sa tundugan nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Sa mga nagapanguna naton nga mga balita nasyonal, wala pa sang paghuyang sa transmisyon sang COVID-19 sa pungsod, gadungan sang pagklaro nga artificial lang ang pagnubo sa mga kadamuon sang na-record nga kaso dala sang pag-untat sang operasyon sang ila testing laboratories sang Semana Santa. Ginbatag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga tuman pa katemprano agud ipahayag nga ang liwat nga pagpatuman sang ECQ sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal ang rason sa pagnubo sang kanamuon sang COVID cases. Suno kay Vergere, may 71 ka laboratorio nga wala nag-operate sa tong Easter Sunday nga dako aningin epekto sa kanamuon nga gina-report sa tong nakaligad nga adlaw. Nagakabalaka ang pila ka mga kongresista sa pagdata sa mga bulong nga ginabaliga bilang COVID-19 medicines. Ginapahalong ni Muntinlupa Representative Rufy Biazon ang publiko sa mga produkto nga ginasiling bulong sa COVID-19 matapos matalupangdan ang paglapta sa sellers sa online platforms nga nagabaligya sang bulong nga hindi man aprobado para sa COVID-19 treatment. Paandam sa kongresista sa publiko nga likawan kag maghalong batok sa mga sellers nga wala sang may mapakita nga business registrations kag permits agud magbaliga sang regulated products kaangay sang bulong. Kadungan sini nagpaandaman si Deputy Speaker kag Valenzuela Representative West Gatchalian batok sa abusado nga online sellers nga nagapamintaha sa pandemya kag ginabaliga ang ivermectin nga bulong para sa pasyente nga may COVID-19. Ginpahayag pa ni Gatchalian nga ginklaro na sa Food and Drug Administration kon FDA nga ang ivermectin nga rehistrado kag aprobado sa pungsod ay isa ka anti-parasitic drug nga para lamang sa sapat kag posible mangin kahalitan ini sa tao nga magagamit sini. Giyang kalipay naman ni Philippine Red Cross Chairman kag CEO Senator Richard Gordon ang bago nga direktiba ang pagwa ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagamando sa Philippine Health Insurance Corporation nga ilakip na sa ila benefit package ang saliva-based RT-PCR testing.
Damlag lang, ginpirmahan ni Duque ang DOH Memorandum Number 2021-0161 nga nagaklaro sa interim guidelines sa saliva testing para sa unified implementation sang ila regional offices. Ginatugutan man sa karon sang departamento ang RT-PCR processing sang saliva samples sa mga lisensyado nga laboratorio nga may special certification nga gin-issue sang Research Institute for Tropical Medicine. Ang saliva testing ang nagabaro lamang sang 2,000 pesos nga halos katunga sa presyo sang swab test. Nagpahayag sa Kabalaka si ang probinsyano Representative Ronnie Ong sa ang paggamit sa mga persons with disability ID sa mga nagapakuno-kuno lamang nga may diferensya agud mauna nga mabakunahan. Suno kay Ong dapat magpatuman sa istrikto nga verification procedure sa application sa PWDs nga luyag mabakunahan na kontra COVID-19 agud malikawan nga makalusot ang mga nagagamit sa PWD identification cards nga wala man sang diferensya agud malakip sa mga sektor nga una makabaton sa COVID-19 vaccines. Ginpahayag sa kongresista nga may mga reklamo nga siya nabaton angot sa isa ka vaccination center sa Manila sa diin 90% sang recipients ang lunsay mga Filipino-Chinese nga nagasiling sila ang PWDs apang kunlantawon kalabanan sa ila ang mabukod, fully functional kag hindi makitaan sang anuman nga diferensya. Nagapangabay naman si Senate Minority Leader Franklin Drilon kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpatawag sa special session sa Kongreso para mapasar ang ikatatlong bayanihan law nga maghatag sang bulig sa mga napektuhan sa ginpahugot pagid nga COVID-19 protocol. Ini ang ginhimo nga palayag ni Dorel matapos ang statement sang Malacañang nga wala na sang dugang pangaayuda sa mga low-income households sa piyak sang pagpalawig sang ECQ sa NCR Plus bubble. Sunod kay Dorel, ang mga napektuhan nga individual ang dapat padayon nga mahatagan sang bulig bagon sa kabudlayan nga ilan na eksperyensyahan samtang may ECQ. Duga pa ni Dorel, handa ang Senado nga talakayon ini kung mayara sang ipatawag nga special session para sa benepisyo sang mga nagakinahanglan sang bulig. Ang Kongreso sa karon ang naka-session break kaya magabalik sa Mayo 17. Kag sa katapusan nga balita national, ginkompirmar ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa statement, ginpahayag ni Lorenzana nga kahapon adlaw niya nabato ng resulta sang RT-PCR test nga nagasaad sa nga positibo ini sa virus. Magapaydalom si Lorenzana sa isolation para masunod ang quarantine guidelines sa malikawan nga makalaton sa iban pa. Dugang pa ni Lorenzana, ginpanugyan na sini sa iya mga ka-close contact nga mag-isolate kag magpakuha man sa test para sa COVID-19. Ginpasiguro ni Lorenzana nga tayuyon ang operation sa Department of National Defense kay ipatuman ang skeletal workforce agud mapadayon ang serbisyo sa ahensya nga nagasunod sa istrikto nga health protocols. Ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Warlito Malayang Jr., good morning man. Kag sa tanan nga taga Amura Bieta Antipolo. Athia Kim Eriman, good morning Liwat. Eleanor Guro, watching live from Hong Kong. Richel Aguarense. Pwede ko na makapag-greet happy birthday sa bayaw niya. Pwede ah. Ken Bailon, happy birthday dira sa Binalbagan. Happy birthday, Ken Bailon na rin kay Richel Aguarense. Agua. Richard Daet Pacheco,
kay Apple Barido Florentino. Sa tanan kapamati sa Bacolod Homes Royal sa Barangay Alihis. Mayang aga. Good morning. Natamyaw niya man, si nanay niya Marites, kag tatay Danilo sa Forest Hills, Mansilingan, kag daddy Nonong, kag mami Elisa, sang Kasantulan, Manapla. Yes. Maghalong kita tanan, mga buyo kag hindi magkumpiyansa. Yes. Correct. Kay siling ni Father Siloy, hindi maglagaw kay may kagaw. Puli para buhi. Yes. Correct. Agree, Father Siloy. Happy sacerdotal anniversary. Sa diin ko nadampi itong aksidente man, kay namangkot aton patrol, kay gin-message ko sila. Sino to gani naghamba sa aton gina nga aga pa may aksidente sa bago? Si Howard? Sino to man? Howard Guevara. Sige Maria Rivera Moroyama, nakadulon ako sa akong bata sa school, makatutok na ko di lantaw. Okay. Sige. Kay ang namin niya gali nga nag-school na naman, ang bata niya gali, no? Abi po kung siyang nag-school. Chigo Samson, maing aga man dira sa imo. Si Larry Rico dira, kag sa kapihan ni Lani, bla, sa Puro Kalubay. Good morning dira sa inyo. Kag migo ko, Larry Villaflor, good morning man. O sa mga kapdanan ni Father, dabla si Loy sa home site, bala sa ano ganit naman, Our Lady o Miraculous Medal. Daw ang ilang simbahan bala. Sa mga damdamo na sa mga gapamati na sa aton mo. Anyway, happy birthday ko no kay Sir Gabriel Guevara. Ay, classmate ko ni. Si Gabriel Guevara, happy birthday. Sa Division of Bago City, halin kay Ma'am Luing Melos. Jane Baile, good morning dira sa imo, Jane. Si anong AO ni Botsilingon man, assistant administrative officer gali. Ang AO muna, administrative officer sa Schools Division of Bago City. Joval Trinidad, 100 stars lang iyagin padala. Pero drawing lang. Muna sa drawing lang. At least nag-effort siya. At least nag-effort siya nga mag-drawing sa stars, no? Yes. Sa kay Yasa Kate Cardones, kay Mary Joy Camero. Good morning man. Kagawad Mila Alit. Mayang aga sa imo. Kagawad Ulay Abalahon. Kagawad Mira Polidario. Good morning man. Bobby Clerk Fernandez sa La Castellana sa Kabagnaan. Good morning. Nakakadto kag sa La Castellana lately? Okay, kakakuan. Wala pala. Nagliga na kalabay ko to kaya ko sa Kabakungan, nag-agi ko na sa Mansalanao. Nakapapakal ko to mga utan-utan bla. Kamo mga utan to. Di kay basi panos na pagbabot ko din na. Ginluto mo. Kita ko to actually ang post ni Miss Dolores. Nagtalangay nga mo ng mga otanes nga pamakal. Kaya kung gindala mo tani ito nagtala. Diba? So daw ka barato lamlaw. Kami to Sige daso na ako makalagaw ng bakal mangkutan kag hindi sakto ta mo ko. makapagsako ko. Inano, na abulos balos. Si Chona Pagran, good morning man dira sa Kuwait. Si Ma'am Vanessa Mayo nag-send liwat 50 stars. Thank you, Ma'am Yes, Van. thank you, Ma'am Van. 7 weeks straight. Ambot naka-second dose na ni si Ma'am Van niya. Nalipat ko Kung naka-second naka-second dose na siya. Dugay na to Action Boy. Diba? Kami ahay. Kita gali sa media gali. Nara kita bala sa A4. Sa So priority. medyo layo-layo pa ta. Kay A1 pa lang sa mong mo. Oo, tilayo pa. A1 to A2, A3 pa. May A4. A4 kita upod kita sa mga public officials, sa mga mayors, mga governors. A4 man na sila mo. Dara kita upod sa ila. Amo na priority naton. Kaya amo na aton nga ara kita sa A4. Hulat-hulat lang ta. Sige, ulat-ulat lang kami Basta pag injection na, pa-injection ko dahil na. Ako man. Injection Happy birthday kay Carol Valdez sa Moises Padilla. Sige. Sige. Standby sa duga naton nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:44. Kag sa detalye Balita International, amat-amat na ang ginapalugan sa Australia kag New Zealand dagila pag-istrikto angod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern, hindi na kinahanglanon nga magpaidalon pa sa quarantine umpisa Abril 19 ang mga residente sa New Zealand
nga magasulod sa Australia, vice versa. Lunsay na contain na sang duha ka pungso ng COVID-19 outbreaks kag malapit na nila nga makuha ang target infection rates nga 0. Kung madumduman sa tumbulan sang Marso 2020, ginpasira ang duha ka pungsod ang ila borders kay lunsay nagpatuman sa compulsory quarantine para sa mga returning nationals. Ginkalipay naman ni Australian Prime Minister Scott Morrison ang tikang ni Arden. Ginpasiguro sini nga parehas nila nga siguruhon nga hindi na maeksperiensyahan kag agwantahon sang duha ka pungsod ang ilang mga naagyan bangod sa impact sang virus. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, nagnubo ang inflation rate sa Pilipinas sa bulan sang Marso bangod sa mahinay nga adjustments ang pagkaon kag non-alcoholic beverage. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang Consumer Price Index yara sa 4.5%, may pagnubo alin sa 4.7% sang Pebrero. Sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang inflation sa Marso yara sa 4.2-5% kag mas mataas ang 2.4% nga target range sa gobyerno. Una ginpahayag ni BSP Governor Benjamin Jokno nga magasobra sa target range sa gobyerno sa 2021 ang inflation rate apang sa piyak sang bagong record makabig nga transitory kag manageable ang inflation. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos kag 57 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 27 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 centimos. Nakaagom sang o sa ato naman ni Balita Entertainment, nakaagom sang pila sa yaulo ang nagdaog nga Mrs. Sri Lanka World Beauty Pageant matapos nga agawon ang corona sini sa ibabaw sang stage. Ini matapos nga madeklarar nga daog si Pushpika de Silva sa nasambit nga pageant kag ginagaw ini sang 2019 winner nga si Caroline Juere ang corona sini. Ginakusahan ni Juere si de Silva nga divorce sa iyabana sa pageant kag ginpatigan sa Colombo. Suno kay Juere nga dapat ang managaintra ang kasal kag hindi divorce. Ginklaro naman sa organizer nga bulagay lamang kay hindi divorce ang mga ginbalikman ang corona kay De Silva. Gindala sa ospital si De Silva bungod sa panghitabo kag desidido ini nga magpasaka sang kaso batok kay Juere. Balita sa patag sa sports, ginpaslaw ni Pinay tennis ace player Alex Ayala si Margot Hierro-Limos ang France sa opening games ang W60 Bellinzona. Nakuha sang 15 anyos si Ayala ang score nga 7-6, 6-2 sampang ang ginhiwat dito sa Switzerland. Kadungan sini na daog man niya ang $60,000 nga premyo. Madumduman nagsaka ang WTA ranking ni Ayala sa 715 sang Lunes nga adlaw. Sunod nga mag-engkwentro si ni Ayala, si Laura Luana Paar sang Romania. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action, di ba? Doon nalipay ko bala mag-energy ka mo kada. Ay, kaman. Duga ka buhi ang mga ugat sa akong dapa-dapa. Ay, kalain sa dapa-dapa. Mayo ganit kayo mabuhay ugat sa mo dapa-dapa. Wala kalain. Kaya kung hindi magbuwit, hindi ka nakalakat. Yan. Correct. So, pasalamatan mo, action boy. Nga, buhi ang ang imong ugat sa nga. dapa-dapa. Yes. Kaya pasalamat ka nga may dapa-dapa ka pa. Amo na pasalamatan mo, git. Kikabudlay kung wala ka dapa. May tao wala dapa-dapa. Buhi ang kumpol. Ganyan na. Oo, Inan. correct. Kung kumpol ka. Lagin ko ba? Sige, hindi na akong duga. Sige, Si Ma'am anyway. Van Gale, nagka-second dose ang February 2. Umuto mo lang tapos sa second dose, dugo nag-gym na sa iya. Gym na siya. Oo, Kita mo si Ma'am Van, fully, naging siya, protected. Hindi pa man hindi man sa actually nga full protection 100% gid kay why man sa 100% nga bakuna mo. O gani, pero at least At least protection to. na siya. Ang nakuha natin sa bakuna nga kung maara ka na ma-inject ka na especially sa second dose, mas ang makabato lawas mo sa virus. Pwede ka nga matapikan, mas makabato na siya. Oo, kag mas dasig kayo makarecover. Yes, correct. Correct. Jeanette Delino, good morning dira sa imo. Kaga tamion tabla on air ang aton mga amigo dira sa Alagad Radio bla. Ay, oo. Kaya nag-aalo ni sila sa aton, Action Boy. Ano tawag sila ganit man? Tie up ni sila sa aton. Good morning, Alagad Radio. Kay Alagad Kevin Henry dira. Eric Tenerefe. Sir Eric Tenerefe. Si
See you soonest. Yes, the soon. The soonest. The soon. See you the soon. Okay, so sige. Kay Mayor Ernesto Estrada. Yes, good morning, See you, Mayor. Kag sa iya asawa, nga si Kapitan. Kapitan Dr. Teresita ni Blangalan, no? Estrao, ang Estrao. kapitan sa Barangay 1. Yes, good morning. Sige. So, sa aton diri nga balita special Action Boy. Ari o mga ano ba Action Boy, mga pagpati, mga lihi, or lihi. pamahiin sa superstitious belief. Sa board exam kung magkuha sa Para sa board exam na? May ara na siya? May ara na siya. Wala ko bikagi, board exam, ikaw Ari naman ay. uta. Kaya wala inyo kurso, wala naman na board exam. Wala board exam ang Mascom. So, Mayo. Kung may KBP exam. May KBP lang. Kung may board exam, wala ba kayo sa pilyo, right? Ay, may pamahiin. Alay mo. May pamahiin. Practice ng pamahiin. Ano mga pamahiin da? So, aring mga pamahiin. Ari, sa mga magakuha sa board exam, may ari giniiba niya gapati, Action Boy. Kaya Masamalain, magagapati ka. Although nga, it's not an assurance. Wala sa may malain kung magpati ka, kag wala man sa may malain kung hindi kaya magpati. Although hindi siya assurance, pero why man siyang madula sa mo. Magpati ka. Sige. So, una Action Boy, magsukso kuno sang pula nga panty or brief. Kung hindi mo Abing lalaki, yaga ba pula nga brief? Abing na yaman? Ay, oo. Meron man naguro ka pula nga brief. May kilala ko sa una nga lalaki, pag kanyang brief yung pink. Pink iya. Pink ang iya. Okay. Di wala man akaso. Siguro, yato sa pink nga manok bla. Ito yung base ko. Leticia gali Estrao, di Teresita. Siling ko isang Teresita. Si Kapitan Leticia Estrao. Good morning. Good morning, Dra. Sa may hinubaan. Thank you, good Margo. Thank you, Ma'am Margo. So, namin sa ngalan ni Ma'am Margo. No? Friends na siya. Ang naka-name friends na. Sige. Kaya daw Margox basahon ka rin. So, Action Boy, magsuksok ako no sang pula nga panty. Or lamiyon ko lang pag-pronounce. Pero hindi. Para daw, hindi man siya kumastos. Hindi man siya kalikod. Panty and brief. So, magsuksok kasi na Action Boy. Kaya buot silingon ko no sa... Kung hindi mo ko no kaya magsuksok Action Boy, well, magdala ka lang sang something red sa imo. Ma-headband ka na be red or ano man da. Hindi ka na iya Hindi ka na mag-ballpen. Red kay failure. Hindi ka na mag-ballpen. Hindi ka na iya mag-headband ka nga red. O basi kung nara ka na sa mga makibaka. Huwag matakot. Tingin mo tayo may beads. Beads? Nga red man dyan. So, ako na siya Action Boy. Kaya ang red ko na nag-associate siya ko na sa Action Boy sometimes ang good luck. Okay. Sa Chinese na? So, ako na siya. And then next Action Boy, ipatahal mo kuno bala sa top notcher ang imo gamiton nga lapis para mag-top ka or makapasar ka lang. Doon ka hindi kay mga patahal-tahal. Kaya ang mamuni ka pagpati Action Boy, ang kilala ko nga top notcher sa mga haggard, kinamdam siya gintahal. Would like ka mag-top notcher ka, no? So, after sang or damdam nagpatahal siya, so haggard siya. Kung nag-top notcher na siya. Nag-top notcher na siya alangan mo nanong. Nag-top notcher na siya. So, kunara, kung nung pamulan nun mo, pasar ka gali Silinutor ko. Damo na naman lang turko yan. Okay. Yan, si kunara, galing pamulan nun mo, pasar ka warang pamulan nun, mapasar ka. Depende guro Kaya suksokon mo siya mo, suksok mo na. Arang niya sa lawas mo. Kalain. So, next Action Boy, mas sure ball pag ikon Action Boy na makapasar ka kung hulamon mo gidya mismo ang lapis ang nag-top. Pero iba niya wala na nila ginapaulam Action Boy kay ginapa-frame na nila. Ina? Oo. Kita mo itong nag-tour tabala sa Cebu sa Nagligan, ang Action Radio Family. Di ba nakalagaw ta sa Simala? Simala, Kita mo itong mga envelope to sang mga ginagamit mo lang mag-board exam, di ba? May clear na nga envelope sa ng ilang mga reviewer, kag mga lapis, mga taling gamit nila ginahalad nila. Offer nila. Okay. Kaya ginabutang. Kaya Iba niya ginataguan ka. Kamu guro tuya ka kita kay wala kami tulog sulod mo, aray sagwa lang mo kay. Ay, oo, kay kaladamo sa linya. Sa Simala, no? So, amo to, nang amo na Action Boy lamon mo ko no. Di mas may pag kung pwede mo lamang utok pag sang top notcher, no? Oo, pwede mo na. Isa ilo lang. Sa lapis mga kapasar ka. Amo na. Kaya lihim lang na. Lihim lang niya. Oo. So, next Action Boy,
antes mo kuno gamiton ang lapis nga or mga materials nga imong talon sa board exam, ipa-bless mo siya kuno kay St. Jude Tadeos. Damo man actually kuno St. Jude, pero si St. Jude Tadeos. Si St. Jude Tadeos is the patron saint sang mga impossible bla. Da mga daway na bala kuan bla do ano pa nang sinigan do ka tuway na bala sansa do na basta impossible ah. Siya na sina. So mo naguro nga I don't know if I'm correct no pero do mo na eh. Sige. Ito nag-share man din si Margo niya share ko niya antes mo nagawa board exam nag-offer ko yung prayer sa Simala Cebu kang nagpa-blessing sang pencil. Nanap na ginayon mo sang mga nagano to. Yes. So next action boy. Hopeless tsaktra patron saint sa mga hopeless. Sa mga hopeless. Na mga near impossible sila yung so, kung mga hopeless romantic, pwede ka na. Mga hopeless hopelessly devoted. Ay, kanta na gali. Sorry. Gusto na sa mga hopeless, gali si patron saint sa mga hopeless. Ako sa mga to, mga impossible. Pati mo na yun, di ba? Lapit-lapit lang. Pero actually, the right term is hopeless. Amo na siya. Si St. Jude Tadeos. Sige. So, next action boy, Pero hindi si Kuana, si Tadi, lain na siya yan. Jude Tadeos, para sa mo. Lain na siya. Lain mo na siya action boy. So, next action boy, maghalad sang itlog kay St. Clair. Sa Katipunan, ni kuno pro diri sa aton sa Bacolod na rin didra sa may sa Carmelite. Carmelite. May may ga-offer man da before ko nimo board exam. Pero nabalaan kung pilagid ka. Damo na daya. Isa lang ka 3. Isa lang ka 3. Oo. Oo. Damo na daya ako tilaw ko na offer kay may isa kami ka activity bala nga dugo ulan siya bilog nga daw ulan di nag-offer kami nagpa-prayer kami nga hindi mag-ulan during our activity wag diyan nag-ulan tapos ang activity nag-ulan naman. So ang way ulan niya nga mo na activity. Ang inyo activity. Kamu lang nag-offer itlog. Okay, amo na amon kagin prayer mo ka sa activity namon wala lang ulan. So ang next mong activity tani nag-offer man sila para way mo nag-ulan. Wala naman ta sa activity. Away na. So yung bang mga mga tao wow. So next action boy, kung kuha ako no board, pag abot mo sa room na bala action boy, itap mo kung may blackboard ako no action boy or ano man nga mga board, itap mo na siya kuno action boy. Kaya para ko no mag-tap ka sa board. Muna. 50 no. Itap mo ba yung mga board members? Hindi ko. Lain pa kita ya. Lain pa kita nga pagka-tap yung action boy. So kada mo actually. And then next action boy, ara pa gido. Kung mag-take ako no sa exam, pagsulod mo sa exam room, examination room, isipaon mo kuno sang light lang ang bangko mo pa front. Muna sipaon mo. Muna isipaon mo kuno pa. Teka may gapungko. Imo bangko may gapungko. Imo bangko may gapungko. Board exam mo. Sipaon mo lang sabakay ka mo. Sipaon mo lang watcher reference. Para makachit ka. Nga kami kapungkot sa bangko ko na. So, amo na siya. Budlay ko lagi taglikagi board exam. Paano ko may kapungkot? Imo bangko. Okay, so amo na siya. So, kung action boy, kung hindi si paon mo, pero light lang action boy ha. Do ka amo lang na show ha. Hindi gid nga kay basta. Kasi nagabilis ka ng bangko. No mo na. Di ko pag-on ka pa na karon. Oo. Kay do ka ano na siya kung action boy, kay do kung may mga nagapungkod ako nga do hindi balas mobile action boy mga dili kung sa Bisaya pa mga dili imo nato mga dili angay kung sa Ilonggo siguro amo na siya action boy maano siya mapalayo siya basta bad luck so you kick away all bad vibes dapat light lang amo lang man na tsaktuan lang nga maamo lang na siya bulaw basta sige okay na actually damo pa ito naman sige importante yan yung mga lili na tuon gid hindi pagsalig sa lili no correct kay Beverly Apple Andres Remo good morning sa imo Bebs sa kay Kapitan Imelda Hamelo Bagoanga sang Barangay 2 good morning man morning inyong mga tiyara aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition standby na sa Aksyon Hotline. Pagkakaupo ninyo sa Aksyon, Brian Morden. Ang inyong mandaringan news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,